11 ka mga balay sa isla sang Boracay, ginlamon sang kalayo. Pagresponde sa sunog ng inmabudlay, si John Sala nakatutok. Ginpukaw sang madamol nga aso kag kalayong mga residente sang sitio Sinagpa, Barangay Balabag, Boracay pasado alas 12 kaina sang kaagahon. 11 ka mga balay ang nasunog sa diin pulo diri ang totally burned samtang isa naman ang partially damaged. Human sa mixed material sang kadamaan sa mga balay rason nga madasig nagdako ang kalayo. May light material sa ma'am. So, madasig na siya ang pag-spread sang kalayo. Kaya tungod niya mainit, may hangin, siguro, ang naman ang wind direction, pasaka. Sa inisyal nga investigasyon sang Malay BFP nag-umpisa ang kalayo sa isa ka bakante nga balay apang padayod pa ginahibalo ang gintunaan sang kalayo. Sa bulig sa mga bombero kag fire volunteers napalong ang kalayo matapos ang sobra isa ka oras. Nangin pagpanghangkat sa pagresponde sa sunog ang makitid nga dalan padulong sa lugar. Especially our road, no? It's very narrow. And ano na siya ma'am, patakas na siya, pasaka siya bala. So, hindi na siya going that area. So that's why we have difficulties in our fire operation. Ginabantang ang naglabot sang 300,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Magahatag naman sang bulig sa mga naapektuhan nga pamilya ang LGU. Wala naman sang may nasamaran sa nasambit nga sunog. John Sala, 1 Western Visayas.